Mga puso sa Bacolod City naman, mga hinuptanan nga ido kag koreng, planong nga hatagan sang ID kag QR code para mas mapadasig ang pagpatuman sa mga programa sa Bacolod City LGU. Yan ang balita natin gintutukan. Kunang mga PWD, senior citizen, kag iban pa nga sektor sa Bacolod City ang may ID na nga may QR code, pati mga ido kag koreng sa syudad. Ang plano man sa LGU, nga tagan sang QR-coded identification cards. Tinutuyo sang pet ID nga ma-monitor ang vaccination kontra rabies, kag iban pa nga pamalatian sa mga hinuptanan. Subong, mas madamo pa ang mapaidalom sa libre kapon program. So ara na ta sa digital age, might as well apply it to all. Ang ID ang pwede man magamit bilang access sa mga mall, agud mapamatudan kung bakunado kag wala sa balatian ang pet nga ginapasulod paglagaw. It's an answer to a problem nga dugay-dugay na isab lang ka system nga matrack tag in real time kung pila gid ang aton ito diri sa or pets diri sa Bacolod. So it would give the store or mall owners man sang assurance nga these are ang ginadala dito na safe because they have the dog tag. Isa sa mga features ng Pet ID system, abo ang push notification, ukon ang text message nga mabaton sang pet owner kung may ara programa nga pwede ma-avail sa ila lugar. Ang mag-asawa nga June Day kag Dorothy, linibo ang ginagasto para sa mga pet, butang ngang tikang ang ilagid na uyunan. Nami man guro kay amo na ma-update kita kung anong mga programa bala nga pwede sa ila. Siyempre, ang ari mga hindi na malanin sila basta nga alaga, kumbaga do part na sang family bala. I think it's a great help or a great use man para sa aton nga community, no. Ginahikot pa ang kinahanglanon, agud sugdan ang registration. Opon, Kiril Casillo, Adrian Priatos, on Western Visayas.